Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Martes pizza 24 na bulan sang Mayo tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalabat. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur, Norte, kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, apat kaadlaw nga vaccination program sa Negros Occidental ginpaasikaso na ni Gobernador Lacson. Bidding para sa pagtukod sa Bacolod General Hospital nag-umpisa na. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Magabalik sa Hunyo o kon Hulyo sini nga tuig ang registration sang mga botante. Suno kay Comelec Commissioner George Garcia, magasugod ang registration sa Hunyo o kon sa unang nga semana sa bulan sang Hulyo. Kadungan sang anunsyo, ginpahanomdom ni Garcia ang mga wala pa nakaparehistro nga himuon na ini mas temprano. Samtang, ginpanginwala ni Garcia ang palayag nga ginaligar na usar na sa Comelec ang pundo para sa barangay eleksyon. Ambot silingon, ginapreparahan na kung madayon gidman ang eleksyon sa bulan sang Disyembre. Apang daw malabo bangod kalabanan sang mga mamalida, nagapalayag nga ipaisulgid ang eleksyon sa barangay sa tuig 2024. Depende pa ni sa bago magpungko nga mga opisyal ang aton sini mga mamalida. Kay bisan si Romualdez ang karon daw isa sa pinakabakod nga contender nga mangin House Speaker daw luyag man nga ipaiway ang eleksyon sa barangay. Bag-o lang nagtakop ang nasyonal kag lokal. Porte nga gasto, bilyon. Nagapangatubang pakita sang dihamak nga kautangan bangod sang pandemya. May posibilidad nga ipaiway. Samtang ang magapungko bag-o nga presidente nagpalayag nga kung siya magpungko presidente, posible dugangan ang termino sang mga barangay official sa 5 katuig. Plus nga may ara mga benepisyo ang mga barangay kagawad nga ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte. Ambot silingon, bangod sini, dihamak sang aton mga kauturan, maghandom naman nga magpapili barangay official. Wala gi problema. Ang tanan nga may handom pwede. Basta ang handom nga magserbisyo tumanon. Madamo sa mga barangay subong nga daw gakuriit ang pumuluyo kay pungko lang mamati kag nagahulat sang ila sini honoraria. Wala nagagiho, wala proyekto. Amo na ginasiling naton nga kung may eleksyon dapat islan ang hindi maayo magserbisyo kag ipabilin, ibalik kung sa pamatyag ninyo ang serbisyo sa inyo barangay officials maayo, mapisan, kag nagatungod gid sa ila obligasyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na. Balikan ta kamo pagkatapos sini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sining nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pasiplatan tanay ang palibot sang syudad sang Bacolod ang observation report sang aton patrol. balita sa patrol. Martes subong si Action Eden, ang ara subong nagaman sang aton patrol. Okay, areglado. Guwapa ko na. Action Eden, good morning. Good morning, matugnaw nga kagahon action kag sa tanan naton nga mga ka-action. Kamusta kamo? Kamusta ang inyong tulog sa bilog nga gabi? Hindi man bilog nga gabi. May part lang nga nag-ulan-ulan naman diri sa may palibot sang syudad sang Bacolod. Kagin pasalamatan ina sang iba naton nga mga pumuluyo. Bangod naka-save naman sila sang kuryente. Bangod na tulutugnaw ang huyop sang hangin. Kag muok ang ila sini nga tulog. Pero hindi lang kung pataman ka muok ang tulog. Kaya amo lang man ang ginabantayan sa mga kawati. Kung matamaan tulog, Action Fred ang tagbalay bala. Kag hindi mapiaran pagkadugay-dugay. Just strike man ang mga kawatan. Especially daan sa sini nga mga panahon nga ang iban kalabanan, remedyo general. May iban nga nagakapit sa patalim. That's why may mga nagakatabo sa gyapon nga hold up. May mga nagkatabo nga pagpangawat, kag kung ano-ano pa da nga mas favor sa ila interesang sa interesang iban. Diri sa palibot ng syudad sa Bacolod, Action Fred, matulotawhay lang man, laka pa lang ang mga nagabiyahe nga mga pasahero nga salakyan, kay jutay pa man lang ang mga pasahero nga nagasinakay, the usual, pakadto pa lang sa merkado, pakadto sa South Ceres Terminal. Kag may pila naman ka mga kapihan bukas diri lapit sa may Burgos Public Market, Action Fred, sa mga Central Market, mga dugay pa na sila or mga alas 6 sini nga aga. Kag ang ilaman na topiko ti lain-lain naman ay matagatlaw nila nga pangabuhi. Dala na dira ang presyo naman sang produkto petrolyo na subong nga aga may price increase ang gasolina samtang ang kerosene kag ang diesel may pagnubo. Action Fred di amo na balala bawi-bawi laban-laban bawi-bawi lang kay ang presyo subong sa produkto petrolyo do hindi naging mabang-bang pa kung sa term pa sa mga millennials. Action Fred hindi na maasi-asi, hindi na madali-dali ay sini sa lakyan do nagapangalimog na lang sang gasolina. Magpagas ka 300 pesos o kung 500 pesos. Pero ang iban, kinapiyukan na ng Action Fred kay kinanlan nila nga magpadulong sa trabaho o mga private car sabi, may mga kinanlan nga laktan, ang mga galalain lang yung mga drivers ng pasahero nga salakyan, mga taxi, kay man kabudlay gid magpawi-pawi kag maka-income, net income sang dako para may pauli sa tagsa nila
ka mga panimalay. Na-notice actually, Fred, sa paglibot-libot na sa palibot na syudad sa Bacolod, may pipila ka mga lugar na na dulom actually, Fred, no? Kaya mga wala nagasiriga, mga traffic lights. Kag diri wala sa may bahin sang shopping area action, Fred, ang mga basura ara sa may island, di ba la? Kapit sa may Triangle Plaza, ambot kong malabyanan ni subong nga adlaw sa taga IPM kay kadamo nagdadaan mga establishment, di wala sila sa basurahan nga dagko sa gwa. Ang ginahimo nila ginabutang sa may island, di ba la, sa puno, sa tunga, pero ti kapisan mandaan sa mga ido magsunod man ka ukay kag kalapta. Ti wala labotan nga joy na kay o na ang dalan lusot ti sa may 6th Street pasaka diya pa BS Aquino. Ti dugang pagid ang gutok kag gamos ang dalan kay mga basura pagid sa dalan, mga nagalinaptag, ginutok kay kadugay makayuman sa mga dalanon, pero ti pasalamat na lang kay ginakayo ang dalan ti sige man ang pag-ubra, especially kung ilang man gabawi ang mga trabahante kay kung aga na pudlayan sila kay sako ang dalan. Halong sa aton sa mga ka-action kay tiginlawag naman sa umpisa na sa tig-ululan. Kabalo naman kitang dalaman sa tig-ululan, mga papundo-pundo sa tubig, dengue ang resulta. Halong kita tanan kay ara ang COVID-19, kag ara naman liwat ang presensya sa dengue. Dapat mag-inom gid sa damo nga tubig, vitamins sa abi, paraming sa lawas, para mas mabaskog ang inyong immune system. At the same time, balon gid permes ang kalo, jacket, payong, kay ti umpisa na ang tig-ululan. Observation report halin sa Patrol Action Idinaboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:22 na kay Jefferson Marabilia Ogel, naga-monitor siya sa Davao. Kay Jory Monteliano, naga-monitor sa Barangay Vista Alegre, Siyudad sa Bacolod. Kay Junalyn Ninyal de Crepito, nga pita, tamya ko kay Isbitabs Pagsuberon, kay Mayor Bibot Mirabilles ko na, Lagir Diquilla, Kit Bacaryula, Karin Guzman, Subungman Silis, John Dexter Gamonitor, kay Ruming Estrabon sa Barangay Talaban, Himamaylan, kay Manjo Arnijo, liyog tamyaw kuno kay Rodolfo Escoltor, kay Anthony Hugos, good morning man, kay Kim John Tupas. Kaya paki-shout out lang ako sa pamilya Bilbis sa Porok, Maya, Barangay 16. Kay Maricel Isok Alon Sabi, sa tanan ko no, maobra karon abuno mayong aga, kay Tilma Pihida, Sean Kadungon Family, Pedireso Grace Sibunga, kag mga kabataan ko mayong aga lang ko na, always gid ka monitor. Kay Sherwin Hugos, gapamati ko no, si Morina Esconde Sarasya sa Barangay Sibukawan sa Isabela. Si Milili Uligo, Tamyaw Yamam Banisa, Stardok Matmayo, Jinke de Alagnon, Noel Amar, kag Alex Montisa. Kay Sophia Angel Tanalion, good morning ko no kay Papa Salvador Tanalion, kag Mama Arlene Villalobos, watching live, Pontevedra with love. Kay Sophia Angel Tanalion, good morning. Kay Mercy Palacios Relatos, kay Josette Magwan de los Reyes, kay Manuel Jan Ong Gran Kapal, good morning man. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng Unique Toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor
Power Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 2020. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala na traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet.
Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw ano lang, daw maglutod, mag-abyan.
kag gainitsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nagsagdid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante. Kung kung habagat nagaapekto sa western section sang Luzon. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang magal-umon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga hangin halin na bagatnan na sidlangan, pakadto na bagatnan, ang mabatyagan sa isla sang Negros, kag ang baybayon may kasarangan, tubtob may pagmulumadlos nga pagbalod. Dahil nga ni, kabisan paano, nagtupa ng ulan kon kahaponanon, daw napanas niya ang kapaang sang panahon. Kay Anthony Louie Habagat, good morning. Ara na siya kay Warren Ortez. Kay ang ilagayon dato Castillo morning kuno sa Bataya sa Beirut, Lebanon.
Maricon Castillo, Gloria Moreno, kag taga Bangga Tutong Barangay Pilisa. Kay Edere Caport, good morning, OTTJ. Kay Imbong Jucampo da, nagamonitor pod kay Kap Bito Sang Maaw, kay Rochelle Polhencio Susana, good morning. Gamonitor kami always Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto ba? Si Banisa Mayo, ari na siya. Hapon dito sa ila. Gaupod lang sa aga dire sa Pinas kuno happy coffee sa imo. God bless alin sa Minnesota State, USA. Kay Banisa Star Mayo, good morning man. Kay Warlito Nisha, morning sa Barangay Talok, kag Barangay Magbalyo. Kamusta dira? Morning lang. Si Judge Snap Diamante, gabugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos, kag Bob Rancia, good morning. Si Toto Raul Alibugada. Kay Roy Marino. Kay Pare Rimias Arroyo, gabulugtaw na ini sila. Dira sa kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, kamusta? Kay Pare Erning Hurilya, gabugtaw na ni. Si Richard kag Toto Bino sa Barangay 4. Si Paring Istoy Querido, kamusta? Walking ka na? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag na traffic to or traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion. Ang panghakot basura. Gahakot sila basura, okay man kung ako sa IPM, kung anong schedule abe, kay kalabanan gareklamo ti mga subdivision, ang mga higadalan ti gina panghakot man sa IPM, pero ang mga subdivision nga iban gareklamo nga malapit sa kabulan, tig sa kabulan, hindi mahakot. Mahapos lang inakon, schedule kung tani isang IPM, magluwas lang kung hindi sila kahakot, mapadalaman sila sang pila ka mga mensahe. Apos lang na, ipadala nila sa mga telebisyon, sa mga waragwagan, sa mga pamantalaan nga amo ini, kapos sila sa ila truck, guba, ginakaayo, o kung ano dira nga may mga diferensya nag-bag down, ang pila nila ka mga salakyan, rason nga hindi sila kahakot, sang sa magtanga bala, ang pila ka mga subdivision ka taga Bacolod sa masyado kahigko sang palibot nga hindi mahakot sang IPM. Kalain ng taon mo. Ang buot silingon bla kung maglaptas dalan. Kung hindi pagakuton, ang ido ang magngusab da, laptahon sa bilog nga dalan. Di kundi kung may mga bisita kita, hindi maayo tulukon. Amo na bla? Inang pabalo man sila nga, hindi kami kahakot, wala kami salakyan, guba nga mo salakyan, amo na nga plastada bla. At least nga, ang tao, hindi magsalig-salig sa schedule nga ginhatag man kada lugar, may schedule na mo. Hakoton mo Martes, hakoton mo Biyernes, hakoton mo Domingo, kada lugar may schedule. Kaya kung hindi mapatuman ang schedule, natural maugtas min ang pila naton ka mga kauturan, kay kalain lang taon mo nga ang dalan bala, puno basura. So, hindi maayo para sa syudad sa Bacolod, kung puno kita iya ka basura, amak mo mag-abot ang bisita, di maglagaw siya. Sa mga subdivision, kung magbisita, niya no klase subdivision nga gabukid ang basura.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Si Ibon Boscher sang Germany, gaupod na sa aton, karon nga kaagahon. Si Milko Bilyo, good morning. Ginatamyaw na gali si Brad Mating, dira sa Isabela, ga monitor gid taga-aga. Salamat gid kay Jinky di Alagdon, ari na siya. Happy Tuesday ko no. Morning kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Banisa Mayo, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mikey Montilla, Cirila Samar, Aguilion, kag pamilyaya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Nagpadala 50 ka stars, salamat gid kay Francine Natalie Bautista. Good morning man, monitor lang niya, kapita, ara ga monitor man. Si Toto Alarcon Aranita, morning ga monitor ko niya sa Hinubaan. Taga Hinubaan da, good morning lang. Kamusta kamuda? Sa mga Kaisi Boys, kamusta? Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, GC Sindico, Roger Aguirre, Jose Perido, kay Joel Perido bla. Isap mamasa ko isang sulat ko ni Jose, kay Joel Perido, kay Lore Apurado, kay Hubert Carion, kay Lorini Canson, bawala ko to kadto sa birthday sila iba, kay Bonnie Advincula, kay Bibitan, kay Jerome Sulinapda, kay JR, kay Mark Chua. Diin kadto si Engineer Naril Bantay nga daw wala ko kita sa iya. Si Engineer Patikana kung isa galabay-labay pa to. Ga labay pa sa mall. Siya daw wala ko kita. Sa kay Marlon Kaglagrimas Reyes, good morning. Kay Parikinet Babon, kamusta ka na? Wala kami kita na idugay na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Bao timing gini, pangapik-kapik. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan Uli gini nga gugma sa pag-okomodar kuno sa mga aplikante para sa medical kag burial assistance. Suno kay Marlon Solidom, coordinator sang Bing Office pagkatapos sang eleksyon, naguntat ang pag-okomodar sang aplikante bangod posible hindi na ini pagkilalahon sang masunod nga administrasyon kung magsigi sila sang baton. Dugang ni Solidom, ila karon ginamatamat release ang ayuda sa mga nag-apply antes ang election bond. Ginpayag ni Solidom kung may mag-apply ila ini ginariper sa opisina sang kongresista. Ang Bing Office sadto ang nagabaton sang application kag ini ginasumiter sa Department of Social Services and Development para sa validation.
sa sini nga opisina ang mga kwalipikado ang nagabaton 3,000, 5,000, 10,000 nga ayuda depende sa ila sitwasyon o kon balatian. Di daw masira na sila kay masaylo na sa bag-o nga administrasyon. At ibase pa malanga, magatukod man niya ang bag-o nga administrasyon katulad sini sa pagbulig sa aton mga utod nga mas nagakinahanglan gid. Abi nyo, kadamo sang aton mga kauturan nga nagakulo kinahanglan man sang bulig, no? Para nga bisan paano maka tibawas man sila. Labi na gid kung may balatian so porte ka sakit batyagon kung may balatian ka nga wala ka giyoon. Ti gasala-sala kay kung di ka makadto. Pero kung may kaladtuan sila, makapiyan-piyan ini sa ginabatyag nila kag ginaantos nga problema. May balatian ka na, wala ka pa kwarta, gaantos ka, gadugang balatian mo. Kisa hindi ka mapatay sa balatian, mapatay ka sa konsumisyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na morning da. Kay Toto Alarcon, si Francina Tali Bautista, good morning kuno kay Aisa Pantunya Makasling, miss you, love you, bow. Kay Aida Alunan, good morning man. Kay Pili Barniso, ga monitor lang. Kay Junalyn Ninyal, Dikripito, tamyaw ko sa Kaliling Kawayan. Si Jeremy Ninyal, nagapamati Edgar Sipeda, Otik Amilanan, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ito na tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57. Uy, karon nga adlaw na galio, ang kanbasing isip buto sa pagka-presidente kag vice-presidente. Di kanbasing na. Kag patigayuno ni karong adlaw sa Kongreso. Gasiling sila gani nga pwede proklamahon buwas nga adlaw, Miyerkules. So, hulat-hulaton tayo ni, no? Luwas nga may pila ka mga reklamo sa Korte Suprema, padayon niya ang pag-isip. Pamatian tala ugaling na kung ano ang desisyon sa Korte Suprema, pero ang Kongreso nagpasalig nga pagkatapos ang canvassing dira sa Kongreso, Jowen Senado kag sumuman Kamara nga mga miyembro, ila proklamahon ang mga nagdalaog nga presidente kag vice-presidente. Of course, ang nagapanguna si Bongbong Marcos kag si Sara Duterte Carpio. Tilang taon taniya. Kung ano ang matabo kon proklamahon ang botsilingon, pagpungko na may bag-o na nga presidente sa bulan sang Hulyo. June 30 sang hapon magapungko ang bag-o na pilian nga presidente kag vice-presidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na kay Reddy Magbanwa, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. Ang special eleksyon sa Lanao, pati gayunon man ba, todo sarado bantay sang mga kapulisan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58. Mabalik ako pagkatapos ini. Normal. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Linapta na ang pila ka mga ara sa administrasyon sining tuig bangod ang transisyon mag-abot na magabulos ang bagong administrasyon ti kahapon siling ni Attorney Map Hilindo Polbora nga sa katapusan nga semana sang Hunyo magasumiter na sila sang ila resignation ang mga nagabugos sang Bids and Awards Committee sa siyudad sa Bacolod. Si Polbora nagaserbi chairman sang BAC sang karon nga administrasyon. Siling ni Polbora normal ini nga proseso sa tion nga magsaylo ang administrasyon, maglain ang administrasyon. Patag ni Polbora nga prerogative na sang masunod nga administrasyon ang pagpili sang bag-o nga miyembro sang BAC. Samtang ang alkalde naman magapili sang chairman. Tisuno kay Polbora, hindi pa sila subong ka-resign bangod maparalyze ang BAC bangod nagasigi man ang procurement. Ini ang kabahin man sang transition sa pagsulod sa masunod nga administrasyon. Nalakip man sa BAC sanday Engineer Loben Sibalios, Hilda Luisma, Sally Abilarde, kag Attorney Allen Dignadice. Natural malang ina nga pag bulubaylo sang administrasyon may pagbulubaylo man sa pila ka mga personnel. Kay imi kalabanan ni sila mga co-terminos mo. Kung magsiling ka nga co-terminos, ini sila magaupod man sa alkalde. Kung maglain ang administrasyon, natural ini sila kakasman kay magaupod ini sila sa magabulos na o kon sa magahalina nga alkalde sang siyudad sa Bacolod.
Luwas lang kung regular ka, ti natural, hindi ka makakas. Kung job order ka o kung ang pila naton ka mga kaswal nga empleyado, depende naman ina sa bag-o nga administrasyon. Amo na yang politika mo. Kung may pagkulokambyo, natural, may pagkulokambyo man ang mga personnel magluwas sa mga regular nga mga empleyado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na, morning da kay Reggie Magbanwa, kay Remedios Taton Makilan, nari lang kami dia, ga-monitor ko no, kay Janelle Vicino, morning, monitor lang taga Sitio Sook, Barangay Antipolo, si Dalyang Vicino, gapangapi sa Kamalig. Kamalig dia, sige, good morning da. Bisan paano? Morning lang taga Sitio Sook kuno. May lang nga pag pulo pangapi. Sige, ariglado. Gra kay sa Dilag Family sa Sumag, sa Belmonte Family sa Purok Riverside. Good morning sa inyo. Taga Himamaylan, good morning kuno. Kadira sa Isabela, naga-monitor sila sa sini nga mga tinion. Salamat kayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Ariho basi may mahikapan kamo nga bukol sa lawas. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 2022. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw 25. Una nga bula resulta 20 kag 5. Second draw 27 23. Ikadua nga bula resulta 27 kag 23. Ikatatlo nga bula 17 5. Ikatatlo nga bula resulta 17 kag 5. Saylo kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita, ang jackpot 40,979,410. Jackpot 40,979,410. Winning combination in any order 3, 36, 26, 9, 5, 13. Winning combination 645, 3, 36, 26, 9, 5 kag 13. Saylo kita, 655 ang jackpot mo dako na. 122,419,120. Ang jackpot 122,419,120. Winning combination in any order 2, 48, 12, 42,
44-6. Winning combination 655 2 48 12 42 44 kag 6. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Good morning kay Utay Benedicto. Tamyaw ko no dira si Mano Ortiz, Steve Madrid, Jack Magbanwa, Rex Birba, kag kay Nurbing Hinubata sa Plaza Mart naga-monitor. Si Candone sa Candone, good morning. May bag-o man nagpungko da ko no, nga mga opisyal dumaayo man. Good morning man kay Candino Heldore, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Ari anayo, may panugyan kita ang epektibo kag Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod.
Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Pinoy dito sa California nga linutang man. Amo na kung kaisabla, kabudlay ikaw magpabinturar sa iban nga mga kalibutan. Duha mo lang kabagay, magpabinturar ka. Kung hindi ka magmadilagon, kung kaisa kapaslawan man, pauli ka puroy man. Pero may ara man niya nga nag-aasinso, may ara man niya nga nag-uswag ang palangabuyan, bangod nakakita mamayo trabaho sa iban nga mga kapungsuran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na, kay Marilo Heresa, good morning. Tamyaw na ko no, si Randy Torbila sang Ermelinda Homes, amuman sa Torbila family, kag Silis family sa barangay Amay Comorcia, taga Murcia, good morning. Ang Don Salvador Benedicto Subong, do amo na lang no ang salayuhan sang aton sini mga turista. Gaamat-amat man tahom Dako ina nga income sang Don Salvador no kay maayong klima, mabugnaw. Bisan na lo kainit dire sa syudad sa Bacolod, magtaklad ka dito, mabulubugnaw ang panahon. Sa nagliga dito kami susporte. Katahom nga pagkalugar, mabugnaw pulupungkuan, mabugnaw kulukapihan. Kay Nulinda Auditor Lapos Aguirre, good morning man. Subong man kay Lourdes Cabalhin Hapin, good morning. Manawagan ko sa nanay ko nga si Violeta Cabalhin, ari diri sa Antipolo City. Hindi ko maintindihan. Kay Marilo Trabilla Catinoy, good morning. Pukaw ko si Mikay Ara kag Daniela. Ni Daniel? Sige. Kay Jerry Garde, morning. Monitor ako sa Barangay Poblasyon sa Valladolid. Kay Rimar Biranyo Lingoste, morning. Watching from Barangay Hagimit,
La Carlota City. Kay Mario Olvido Aquisa morning, mayong aga. Tamiyaw tanan nga pumuluyo sa Ngasinda Lugway, Barangay Balareng sa Silay City. Bao si Barani ni Rico, good morning man. Halin dira sa may Sitio Pait, La Carlota City. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Pasudlon tanay ang report sa Bacolod City Hall, bidding para sa pagpatukod sang Bacolod General Hospital nag-umpisa na. Si Action Dale Salazar may report. Action Dale. Good morning, Action Fred. Nag-umpisa na ang pagpatigayon sang bidding para sa pagatukuron nga Bacolod City General Hospital. Kahapon sang aga Lunes, ginpatigayon sa may DPWH Region 6 Office ang pagbukas sa mga bid documents, Action Fred, para sa unang kontrata nga may approved budget contract nga 193 million pesos para sa pagtukod sa multipurpose building sa Bacolod City General Hospital. May 6 tanan, Action Fred, ka mga kontraktor ang nagpasakop sa bidding, pero 4 lamang ang nakakomply sa mga requirements, Action Fred, kag 2 ang non-complying. Sa ulihi, sa 4 ka mga qualified bidders ang AM Oreta IBC Joint Venture ang may pinakanubo nga bid kaya sa 190,600,000 pesos. Pero suno kay Assistant District Engineer Leia Hamero, Action Fred, bilang kabahin sang proseso sang bidding, ang mga nagbid ang ipaidalong pa sa bid evaluation kag post-qualification process kag ang magadaog amo ang ideklarar nga lowest responsive calculated bid. Gate pahayag ni Congressman Greg Castay, Action Fred, nga gintunga sang DPWH kag DOH sa 2 ka mga kontrata ang pagtukod sang amo nga proyekto. Ini kasunod nga 2 man ang source of funds sa Bacolod City General Hospital. Una, ang 250 milyones pesos nga pondo sang DOH hanggang 200 milyones pesos nga gitpromisa ni Senador Juan Miguel Zubiri. Hindi pa naguro. Basi, kung siya may sapay ka 250 200 pa lang na siya. So may 200, then after pila ka days or weeks, may another 250 naman. Part na siya, kan basigin divide sa DPQH. Nabatian ang tingog ni Congressman Greg Gasataya. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol
ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Ibongbong daw amat-amat na nagakakumplito samtang gahilapit ang proklamasyon sa pagpungko sang bag-o nga presidente kag vice presidente. Panilagan ta, mahanimon kita sa bag-o nga mga opisyal sang pungsod kag sa mga lokal nga opisyal. Ano ayhan ang buwas damlag sang pungsod Pilipinas sa kamot sang bag-o na pilian nga presidente kag vice presidente. Reglado mala nga pagmonitor dira kay Ami Rivera gapangagda kape. Morning kay Boss Colito Baba Estilayo Barbo kagawad timay kag Munet Lobaton lito baba kuno boss ni Milili Uligo. Sige, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ato na si Barani ni Rico sa La Carlota. Good morning. May lang nga pag-monitora kay Rimar Biranyo Lingoste, Barangay Gimit, La Carlota City. Kay Rimar, kay Jerry Garde, morning sa Barangay Poblasyon, Valladolid. Mabalik ako pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Leone! ACS Leone! Isulat ang iyong
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan na nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka Balita naton sa probinsya, 4 kaadlaw nga vaccination program sa Negros Occidental din paasikaso na ni Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalye pod kay Aksyon Marlon Hinubiha. Aksyon Marlon. Kahapon nga adlaw gayon istorya na ni Governor Bong Lacson si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang agud tong iplastar sang maayo ang patigayonon nga 4 kaadlaw nga vaccination program sa Negros Occidental. Ini nga inisyatibo ang nanubduman sang provincial government para nga mas pasanlugon pa ang vaccination drive nga ginapatigayon sa Bogos nga probinsya. Suro kay Lacson, pangabayon nila ang bulig sang interlocal health zone. Agud to nga hibaluon kon na diin nga mga lugar ang may manabo nga turnout kon vaccination ang paghahambalan. Pila sa mga ginaplanuhan amo ang pagpahamtang sang vaccination centers o kon paglakip sa saning programa sang nagapadayon nga house-to-house vaccination campaign. Madunuman nga sa datos sang Department of Health Western Visayas, isa ang Negros Occidental sa may manubo nga porsyento o kon kadamoon sang mga persona nga nabakunahan kontra COVID-19. Ang petsa sa pag-umpisa sa ning 4-day vaccination o kon provincial vaccination program ang wala pa mapalayag sang gobernador. Governor Lacson. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinuboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:36 na morning kay George Madrid. Pamilya Pahardo kuno sa siyudad sang Cadiz, mabugnaw nga aga. Kay Jose Mungkal Torilla sa Binalbagan, kay Ray Flores Barayuga, good morning sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay May Flores Alcantara, good morning man. Kay Hilario Daco Aranicol, morning sa pamilya Lantakon sa Barangay Tapi, Kabangkalan. Kay Elvira Hilugoda sa Permbel, Barangay Pahanukoy, good morning. Kay Allen Lowe Himutia, morning. Monitor sa Kaliling, Kawayan. Sige, pamilya Hidlayan ko na naga-monitor gid. Kamusta da? Ang bawla ko kadto kahapon ba sa Seattle Best Boys, kamusta? Kay Boy Bala, kay Dot Sullivan, kay Monet Rujas, kay Nilson Distrito, kay Jok Torres da, kay Abner Magallanes, kay Maral si Pare Ed Yangson, at tugro kahapon to si Pulding Epes, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, si Larry Benitez, kisa si Atty. Bungdilag, pulo pangapi man upo dira sa Shuttle Best Boys. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:37. Mabalik ako pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod. Pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Friend naglambot sa 34,000 ka pesos ang balor sa ginasuspet sa Shabu nga na-recover sa isa ka persona sa bypass operation sang Binalbagan PNP sa Margarita Street, Barangay Pagkaong sa mga Banwa. Ang nadagpan ginkilala kay Mary June Jover, 42 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Nakuha siya ang 5 ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspet sa Shabu nga may kabugaton nga 5 gramos kag iban pa nga drug paraphernalia. Si Jover ang preso karon sa custodial facility sang Binalbagan PNP. Balita din sa patrol ang ka-action niyo. Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na kay Jezebel Urukay morning sa pamilya Castro ko na og Urukay ga monitor gid sa sitio Napaturan kay Arbic Artosilia ga monitora sa Barangay Alianza. Si Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob Araman
si Idi Laos kag Nanay Sabil sa Victorias. Good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Salesman, kung may abilidad ka sini, abi apply ka sa Robin Hood Commercial sa siyudad sa Bacolod, ara lang sa number 45, Tandang Sura, Tangob, Bacolod City. Ara da sa kalye Tandang Sura bala, sa Tangob, Bacolod City. Pwede ikaw makatawag sa telepono 444-1533 o kon 444-1533. No? Apply ka sa Robin Hood Commercial Office. Anong dalon mo? Dala ka lang sang imo sini nga biodata. Isa ka 2 by 2 nga bag-o nga picture ha. Hindi kayang picture mo sang hubin ka pa. So, kung trabaho ang ginapangita ninyo, apply na kamo. Dira sa Robin Hood Commercial sa Barangay Tangob, Siyudad sa Bacolod. Ginasulit ko ang ginapangita junior salesman, driver, truck mechanic, latero, kag panel salesman. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Kay Lito Dayap da, good morning. Kay Hanilo Sansino, kay Huma Lumina, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon si Roger Burgos. Tamyaw ya lang si Mama Yawini Giray Burgos sang Biscom Compound, Lolita Binya sang Paglaong Binalbagan. Kay Wilma Inocencio Cabarles, good morning man. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:57, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.